adlaw sa imo Attorney Padios kag Tita Nora. Subong man sa iban pag ininyo nga manuglay sang palatuntunan nga ini. Ini ang akon problema. Tawga lang ako kay Gigi, hindi inang matuod ko nga ngalan. Ang natabo sang New Year pa ini. Ari kami sa umanga bahin sang Iloilo. Nag-ininom ang magulang ko kag ang tiyo ko. Ang pakaisa ko mauyon gid na siya sa tupad balay namon. Punto liga lang akon sulat, gani agud lubos ninyo nga mahang panangtanan. Ari ang akon pagsaysay. Day, may ayas ka mo da. Abi, pabakla gani ako drabi, duha ka bilog. Hoot, Soy. Nagluto gid ako kay New Year ka ba'y subong? Wala ka na baklan sang ay subong, Soy. Naga-shotting kami ni Manong mo hindi man ipahubog idyang amon Igamay lang hasta nga magbulag ang bagong nga tuig. Sige, Soy, Soy, ari ang ice, Ay, salamat giday ha. Ati, sige ha. Dito kami ma-shotting ni Toto sa gwa sang balayo nagbutang kami to gamay nga lamisa kag bangko sige, Soy, Sige, day. Choy, lasan niya. May musta mo las 12 na Ate, Dugay-dugay. sige. Ina, Sige to No? Bukan po, gulaw! Be, Pasita lang Now! nag-aaway naman Hindi ka magsalay ka magulang na ka! Mabato ko si Muya! Mabato ko May kutsilyo, miso. Kagana niya nga bunon si Lito nga mangudi, ho? Dali lagi na, Choy. Dali. Bay, Choy, di ba to? Natakot, Choy. Dali lang. No! Nangaw! Salay ko rin magulang na kaya! Wala ko nadlok si Muya! Wala ko madlok ya! Hindi ka magsalay sa akon! Kay Patsyot na kaya! Goy, Hindi ka magsalay ka magulang na ka! Mabato ko si Muya! Goy, tama na, Goy. Iyang manghun mo yan, patsyon mo gina. Abi ng kutsilyo mo, bi. Dala, di. Abi na, di. Manok ka, ho! Gaya, ginta pungon Manok ko. ka! Ano, di. Bay. Hindi. Hala, Choy. To. Ginbuno mo siya. Ginbuno mo siya. Hindi ko hod. Choy. Diyos ko. Hindi. Choy. Ano ginimo ninyo? Ang ginimo ninyo, bata ka! Hindi ko hod. Ang natabo attorney sang hana na nga agawon sang magulang ko ang kutsilyo nga ginauyatan sang pakaisa namon nga luyag niya ibuno sa manghod niya. Gintapungol siya sang pakaisa ko. Kag sang hana naman niya nga agawon ang kutsilyo, amo man ang paghana nga tapungulon siya sang pakaisa ko liwat. Gani naduso niya ang kamot nga nagauyat sang kutsilyo kag naigo gid sa dughan sang pakaisa ko. Daw gulpi lang ang tanan kag hinali lang nga ginagaw sang tiyo ko ang kutsilyo nga nagaungot pa sa dughan sang pakaisa ko. Gani. Diyos ko! Nong! Ano ang natabo? Nga nabuman si Tagoy man? Hindi ko hungod, ma. Matambag lang utan niyo. Galing kay... Wala ako sansala, ma. Hindi ko hungod. Day. Hindi hungod nga bunon si Tagoy. Nagtambag lang kami. Maampo na lang ako, ma. Ano? Diyos ko! Ara ng mga pulis! Masungka kami, Day. Masungka kami. Hindi kami malagyo. Hindi namon hungod. Maampo kami sang matawhay. Sadiin sila ni Manong kag Choy, Nay. Ginala sila sa mga pulis. Mailis ako. Maapas ako dito. Basi kung ano ang buhato nila sa magulang mo. Si Tagoy yan, Nay. Kamusta sa ospital, ha? Abot. Wala akong makahibalo. Diyos ko. Wala akong makahibalo nga mo sining matabo. Ano kay wala na lang kung tani nagtambag sila ni Manong kag Choy mo? Kung tani, wala pa sila na disgrasya.
sino man abing makapakot. Hindi man sila malayo sa aton kay mga pakaisa man ninyo ina sila. Ay, hindi ba lang si Tagoy? Mauyan, gini si Tagoy mo. Hindi lang kung tani siya mapatay. Hindi lang kung tani. Ang ayo pa, ma. Malakat na lang ako, ah. Manghibalo ako kung kamusta na sila dito sa ospital. Kung tani, makaluwas lang siya. Para makagawa na si Manong Kagchoy. Nagtambag lang man sila yabala. Nadisgrasya lang nga napuno ni Manong sang kutsilyo. Nay, kamusta si Tagoy? Wala pa akong makahibalo. Nagingagaw lang ako nga kasunod diri sa inyo ni Choy mo. Kung ano gid man, ako na lang mako. Ako na lang to. Kung tani, Choy, wala mo na lang ginkaptan ang kutsilyo. Pati ikaw, nalamita pa. Hindi mo man to hungod to. Nagtambag mo lang kita nga duwa, Choy, para nga... naglahain pa. Nabutang pa sa rimalaso. Ano abi kay nakibut ako sang hana niya ako nga tapungulon liwat eh. Imbis nga hunuson ko kutsilyo sa kamot niya. Nadusok ko kang nasakam gid sa duga niya. Nong, Oh, JJ, Nong, patay gid si Tagoy, Nong. ano? Oo, Nong. Sangana na ko nga maglakat. Nagabot si Choy Cora kag nagagurahap sang hibi. Oh, Diyos ko. Patay gid ko no si Tagoy. Hindi. Oh, Diyos ko. Nay. Hindi mo sala ang tanan, Toto. Nagtabang ka lang, ha? Ikaw pa gani ang nasakit kay gintapungol ka, hindi bala? Nay. Nagbulig ka lang. Kamo, sa mag-utod nga hana magpatyanay. To, akuon ko na lang bala. Be. Choy. Amo sinang matod nga natabo, attorney. Subong ara sa prisuhan ang akon magulang kag nadalahig ang tiyo ko. Ang manghod ni Tagoy nga buot bunon ni Tagoy nag-apin pasamon sang primero. Pero naakig ang amay nila gani naglakat siya. Kag wala na makapakita sa amon. Ang akon pamangkot, ano ba lang nga kaso ang mapasaka kay Manong man? Indi gid niya hungod nga makabuno. Nagtambag laman bala sila sang tiyo ko. Pero iakusar sila sang tiyo ko nga amay ni Tagoy. Tungod patay gid si Tagoy. Pero pakaisa man namon sila. Palihog buligi kag laygay man ako ini akong problema. Gigi. Gigi, good afternoon sa imo. Good afternoon sa aton mga followers, no? Tamyawon lang naton mga followers diri si Christine Ann, T. Dingkong, kay Mary Hope Q. Aison, kay Dali Tingson, kay Arnold Sumilhig Zapanta, subong man kay Ronaldin Hardeliza Mambalos, kay Ami Piansay, kay Lia Tan, kay Bes Gavilan, kag Blandy Alonio Berbano. Good afternoon, salamat sa pagpamati niyo sa aton programa. Bugal ko nga ginapakilala sa inyo subong hapon, isa sa mga dikalidad naton nga resource persons, Attorney Eduardo Padillas. Attorney, good afternoon. Good afternoon, Attorney Leonora. Wow. Tani. You sound Justice Leonora. Wow. Thank you. Good afternoon sa aton tagpalamati kag sa aton letter sender si JJ, no? Si JJ ang problema niya, although directly hindi iya problema, problema sa Titiyo utod niya. niya o kag kag sa magulang. tiyo niya. Napatay ang pakaisa. Ha. Oh. Sa senaryo, Tambag lang, attorney, pero ikaw nagtambag. pang Oo. Gintambagan niya ang iya pakaisa, Oo. pero nag-agaway sila sang kutsilyo. Oo. Accidentally, according sa iya, Oo. na buno, Sang magulang niya. Hindi Natusok ko no sa magulang niya. Accidentally, sang gaagaway sila na Sang buot sa kunang hampakon or tapungulon sang ginatambagan niya nga pakaisa, naduso yang kutsilyo nga agawon niya tani. Nga agawon niya. Oo. Naduso niya. Naduso sa iya. Now, Wow. ang Grabe. pamangkot, detinado subong, kag ginfailan kaso.
So, ano kuno nga kaso? O, ano nga kaso ang sa... Well, suno sa facts, sang iyang pagpadala, pwede siya pwede siya mapailan homicide. Pero kung nga siling niya daw tambag, may jutay nga senaryo nga nagtambag, biskan mapailan sang homicide kung maprove sang iyang magulang kag sang tiyo nga self-defense, defense of relatives, defense of strangers, ang ginhimo nila kay ti mamuno to si atong napatay. Ang manghod yaman mismo ang bunoon niya mo. Ang manghod mismo ang bunoon niya kag natabangan sang pakaisa. Oo. I-prove nila nga duwa nga ang pagkapatay aksidente, so magwa nga justifying circumstances or exempting circumstances or justified. Okay. Justification. May Di, justification. no? Sa diri sa sulat siya, attorney, may ari di nga gusto pa gani nga ako unsang tiyo, pwede bala na sa? Well, hindi na Kaya nakauyat man to sa Ti ang pag-uyat to ya nga suno nga Kay gingabot. pati siya kuno gindalahig mo. Oo. Nga gingabot Oo, ti oo. an act of mercy to ya nga Oo. tabangan. Oo, okay. Oo. The problem is, siyempre, napatay ang bata sinisang ilang nga tiyo man. So, may mga ginatawag nga kalain sang buot. Okay. Kung matudtuod ang ini nga mga facts nga ginpadala nila sa aton, I'm sure nga biskan mafailan kaso, kagwa ang ini ang iyang at magulang kag tiyo, no? Kay ti mangin justified ang paghimo, pag-agaw sang armas kay ti patyo naman iya utod. But ang pinaka-importante di nga ang utod mag-testify. Okay. No? Sa court nga. Ti karon kun hindi mag-testify kay pero attorney nag-ano sa ila nag-apin pero naakig ang amay ginpa nadula nang indulaan ng manghod. Well, So, ang isa lang di ba? gidi nga, Oo. ang isa lang gidi ka Oo. gray area sang layi, no? Okay. Ang pamangkot diri sa magulang sang nga lalaki sang letter sender nga si JJ. Which ang danger, ang hampak sang kamot o kon ang buno. Okay. Kay pwede yan malang to nga malikawan, hindi ang mabuno, no? So, these are all facts nga Okay. siya lang maka-explicar sa Okay. korte, no? Oo. So, pero Depende, oo. no? Kaya kung may intent ka sa pagpatay Okay. or what. Now, pwede mo malang sa blama dispanta nga hindi Okay. mabunan Oo. Okay. or hindi gid bala malikawan nga hindi sa mabunan. Okay. Kaya ang self-defense Oo. is a matter of defense nga naga-exculpate siya sa imo nga krimen. Oo. May krimen ka pero Oo. wala ka liability kaya nagdepensa ka sa kaugalingon mo. Okay. The question here is depensa bala ang pagbuno yato? Okay. No, kay ti siling yam pakon siya. No? So diri sa aton attorney ginapagwa lang naton kay ti gabaton lang kita sang sulat Yes. no. Ang aton ginpagwa nga istorya diri depende man sa sulat nga ginpadala Depende sa sa aton. sulat nga ginpadala sa Okay, aton. So, okay. depende na sa piskaliya. Okay. Kag sa pag-explikarya kung ara na sa korte ang kaso. Pero Okay. pasakaan gid siya kaso kag ang kaso niya, no? Mm-mm. Either ang pinakanubo homicide, Mhm. no? Pero kung madepensahan niya, ma-explicar sing insakto, ma-convince ang korte nga justified ang pagpatay ko siya, no? Which is under the law. Biskan may krimen, hindi siya pwede ma-priso. Okay, salamat attorney, salamat Gigi sa iyong pagsulat. Diri sa aton palatuntunan. Ini ang akon problema. Kung may mga palaligban kamo medikal, legal o kon parte sa kabataan, sa imo bana o kon asawa, sa imo nobyo o kon nobya, o kon parte sa pagpangabuhi, sulata lang ninyo ina, kag ipadala diri sa Ini ang Akon Problema. DYHB 17th Lacson Street, Bacolod City. Ini ang Akon Problema. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Leonora Muzones Patriarca. Musical score Luzard June Mendoza. Sa idalom sang supervision ni Gerard Marceliana Andrade. Ginadulot sa inyo sang Radyo Mo Nationwide. Feel mo to. Tatak RMN.